bakterya kag virus. Ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News
News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:12 na sang aga. Ining oras nga tulong sa inyo sang kaluan sang klinika DTX 500 nga may ampalaya leaves with the sugar cane extract nga herbal food supplement ni Dr. Emil Uy. Kung gusto nyo ba mag-ayo ang inyong nga magabartihan sa inyong nga lawas, mag-inom lang sang klinika DTX 500. Yan, tugay na nakabatoon kami. Wala pagyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, bes kamunikan kami tanay, mauyan pa kami tanay ni Captain. Tugay na giniya nga, wala pa na kayong dalan na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mauslan. Ini na ang tion ngay palabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Maayad-ayad nga aga mga ka-K5. Good morning na sa mga pinalanggan naton sa 7 ka mga distrito sang syudad. 48 ka mga panwalakip ng component city ang Pasay City sa probinsya sang Iloilo. Sa aton nga KIS o kuna K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi WBTC Patrollers, K5 International Fans Club,
sa aton listeners kag viewers abroad. Mapa jeepney, tricycle, e-bike drivers. Siyempre sa aton nga mga merkado publiko, nga baligya-utan ug isda manok kag baboy. Kag sa man ko tumarabutan sa aton nga pagwaragbag subong adlaw sang Domingo, Disyembre 15 na kita sa tuig 2024 sa programa nga ireklamo mo sa K5. Karon ako ang inyo alagad ka K5 Aaron Refollo. Welcome na mga ka-K5 kay ato naman nga pagdiskusyonan ang makakalatol sa ulo nga reklamo kag isyo mga pasaway sa balibot kag mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Palihog mag-share, comment sa aton nga Facebook page. Ang mo niyang K5 News FM Iloilo 88.7. Dira nyo makitaan tanan-tanan naton yung mga programa, mga balita nga na-post dira, no? Mapanos sa article man mga ka-K5. Dira nyo na siya makikita, no? Kung ano mga hitabo diri sa may syudad man akong probinsya sang Iloilo, mapanasyonal kag internasyonal, yara dira siya tanan mga ka-K5, no? Pati mga live coverage naton sa mga nagkalain-lain nga mga insidente, dira nyo man na siya makitaan. No, pag-share sang live naton, pa-like, comment, sa luyag ninyong ipatamyaw abe kung anong inyong opinion, ipalihog lang i-comment ra kay ato nina pagabasahon mga ka-K5. Kamusta na kamo mga ka-K5? Kamusta ang inyong nga Domingo nga adlaw? Kadasig lang sa mga inadlaw naton. No, doon sa nagligad Lunes, no? Lunes nga adlaw sa nagligad lang gid. Pero subong nga rin kadasig na Domingo naman kitang adlaw. Mabalik naman kita sa Lunes nga adlaw, no? Wala lang man mga kabyanan, no? Kadasig lang gid sa daragan sang oras naton. Ari naman kita sa Domingo nga adlaw sa adlaw, no, nga para sa Ginoo naton, adlaw nga para magpasalamat kita sa mga grasya nga nabato naton hubalin sa pag-umpisa sa tuig 2024. Tubtob nga ti manog tapos ng 2024, no? Kadamo siyang grasya nga nabato naton, kalipayan, trials, pero ti na nang puwasan tanan. Na pay off man o na paid off man ang aton yung mga pagpangamudlay, no, mga ka-K5. So bangon ka mo da, bangon ka mo, attend ka mo mga misa, no, despite man sa ano man ang ginapatihan naton, no, kung ano man ang mga relihiyon naton, akag ano man ang ginapatihan naton, no, ti isa mo nang padurungan niya sa gyapon. No, ang mahal naton nga makako. Bangon ka mo da, kag magpasalamat, simba ka mo, mga ka-K5. Mas the best day nga magkaupod nimong imong mga pamilya nga dada simba, no, banding, no, kag ano man ang imong mga kasalanan nga nabuhat, mas nami gid, no, mi-repent mong imong mga kasalanan mga ka-K5. Kag tiya mo ni, subong nga Domingo nga adlaw, turo tawhay ning aton nga palibot, tiya mo na luwas sa tawhay mga kabanan. Pero hindi ka na malikawan. Posible kung ano-anong mga insidentes palibot naton, mga ka-K5. Good morning kay Ma'am Bing Space J, nagatutok nila sa aton. Kay Sir Anthony Gabayeron, no, nagatutok si Ma'am Bing Space J, ang Balya, Pilipinas, mga aga, sir. Kag sa mga ka-K5, happy Sunday. Kay Anthony Gabayeron Balayon, good morning, idol. Shout out from Manduawak, San Dionisio, Iloilo. Kay Reiki Armentia, blessed Sunday. Sir Aaron Refollo from Armentia family, Kalinog, Iloilo. Good morning sa mga kautoran naton sa may probinsya sang Iloilo nga nag-aaga pa, no, nagatutok na sa aton yung pagwaragwag diri mga ka-K5. Okay, Sir Benny Hermano, nagatanaw sa aton si Tigagawad Bonbon Hostalero
nagatutok man ra sa may barangay Katilingban Molo. Ex-Cap Edidingkong, nagatanaman sa aton si Tiyoy Ramon Andrade. Tiyoy, good morning. Okay, siyempre kay Chris Mabilog yap. No, ang aton nga mga biyandra sa may Katilingban Molo. No, sa mga listeners naton sa may barangay San Pedro, Kasing-Kasing Molo, San Antonio Molo, mga ka-K5. Good morning sa inyo. Oras naton sa mga K5, alas 7:19 na sa ngagay ng oras, ginadalong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio. D3 Bio may ara sa sang virgin coconut oil nga kag may ara man sa sang antimicrobial kag antibacterial properties kasarang gyud patap na sa mga infection sa aton nga lawas o na naman da ang ginabatsag naton, no? Maginom lang sa Klinika D3 Bio kung gusto mo mag-ayo. Mabakal siya sa mga K5 naton sa may Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy, mga ka-K5. It is time check naton. Magalagaw kita ko pod sa aton nga patrol. Dalagaw dala check sang sitwasyon naton. Kamusta ang dalanta? Subong nga Domingo nga adlaw. Kamusta maglibot-libot sang patrol naton? Nagainanong dalanta? Anong sitwasyon? Sa paglibot-libot sang patrol naton, anong mga nakita ni nasa dalan? Sa mga K5 naton, sa tinalikdan naton nga reklamo, buho man to sa dalan. Pero tiambot check ta karon kung anong reklamo naman ang mga K5 na baton sa aton nga estasyon sa mga tigpalamati naton. Ti gapatik ta makabiyanan, no? Ti ining basta yung isyo mga reklamo sa pumuluyo o ay nga kakawad-an. Duados gani adwa sa mga K5 naton dapat niya reklamo ang mga koturanta. Iban gining kalabanan niya nagareklamo. Kaya mo ning mga koturanta nga do na hindi gid black kasarang. Wala sang ikasarang ay nga magbato sa mas mataas sa ilang nga estado sa nga pagpagabuhi. Amo ning makaluluoy, nga kon wala ka gani sa nga ikasarang, hosto ka lang Simoon. Pero hindi na pwede sa K5 no sa family widow. Pero standby na nanay maka K5, i-check na karon kung anong reklamo nga nabaton sa aton nga estasyon. Pero subong kaunta ang sitwasyon sa aton nga palibot. Kopunta no sa patrol si K5 by Karen Badilla kagiya nga man on wheel. Ang aton nga Maninoy Paser na K5 Jason Talaron. Naka-standby na sa linya si K5 Karen Badilla. K5 Karen standby para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Live Report. K5 aron medyo mahulugal umo ng aton nga kalangitan diri sa syudad sang Iloilo subong nga adlaw sang Domingo no Disyembre 15 K5 aron kag sa aton nga paglibot-libot humalin ka inaya sang kaagahon ti mahulutawhay gid ang aton nga dalanon halin dira sa may Haro nagpadulong kita sa may distrito sang La Paz kag city proper going sa Molo kag Mandurriao K5 aron so sa paglibot naton sa 5 sa 6 ka mga distrito ya diri sa syudad sang Iloilo so sa aton nga pag-obserbar sa subong K5 aron no kay kung gisa nga daan may ara adlaw bala sang Domingo nga dumatingala kita K5 aron nga amo pa lang ni nga oras medyo madamo-damo niya ang mga salakyan K5 aron kag mga jeep nga nagabiyahe then may time nga kung kisa K5 aron nga ti tam-an gid ka tawhay kaangay sa subong K5 aron no unlike to sang mga tinalikdan ng mga Sundays nga na-observe naton kay may pila ka mga events dire nga ginpatigayon sa syudad sang Iloilo nga tinatuon man niya sa adlaw sang Domingo K5 aron so sa amo na no ang aton nga ang observation dire sa subong sa syudad sang Iloilo mahulugal umo ng aton nga kalangitan pero matawhay ang aton nga dalanon kasi syempre brown out sa pila ka mga porsyon dire sa syudad sang Iloilo K5 aron. K5 Karen, kamusta ikaw? Do kaluya sa imo hambal ni ano di ho? Si Sir Kambal ni. Do kaluya si wow, nainano ka man mo di ho? No, wala kita K5 aron. Wala na medyo hindi nami aton nga pamatsyag asin on kag ubo. At dapat sa mga K5 naton nga regalain ang pamatsyag, mag-inom lang gid sang Mighty C, no? Yes. Na Mighty C K5 Karen kag hagpirin, no? Hagpirin kag kiss hagpirin kag kiss pirin na nang kulang ko hambal sa nag-comment diri.
Ano, no? Liwat, be? Hagpirin, kag kispirin, sa K5 ba, Karen? Ay, di na siya mabakal. Kay baklon ko tanan. Oh, gagawin sa kadlaw kita guro ka K5 Karen. K5 Karen, ang panahon naton kamusta ka ano pa nagagumkuom? Yes, ka K5 aron. Actually matugnaw gani subong nga aga eh. Kaya mo na blas na balta na mahulugal umon. Pero why man sa may na monitor ang low pressure area abi or malain nga tiyempo ang pag-asa ka K5 aron. Kabaga mahulugal umon grade medyo tugnaw gali ang dapya sa ngangin sa K5 Karen. Wow, yung bot mamaan. Si K5 Jason kamusta na tugnawan ko na? Oh, gaano dito gani ho no naka long sleeves ding iya nga pormahan subong mo. Okay na nakakipon. Ay, way ka kabalo nga aga pa ni nabusog ang iya nga mata magluwa sa iya nga tiyan. Ano nakita mo biso gid bisi ka K5? Kita ka naman si Ben? Puti ka nga. Puti ka si Ben ba? More importante ka K5 Karen, matugnawan ka sang diwa o kung matugnawan ka nga sinyales sang Pasko na kagrasya naman maabot ni K5 Karen. Hindi ka lang matugnawan nga wala na tanan naputo. Ay galit ka. Ay labay man akon buwas na umpisa na ang simbang tabi kag ako simbang tabi or simbang gabi ka K5 aron. Yes, K5 Karen, subong nagkasimbang gabi pa ikaw, nagpati ka pa sa mga wish, sabi matapos mabing pila na kadlaw, matuman ang imong mga wish ko, no? Bisan makompleto mo pa na iya ang siyam ka simbang gabi ka K5 aron kung wala dala nga paghimakas, no labog yes. Iya nga matuman ang imong nga ginahandom. Yes, K5 Karen, ano gindi mo kuno ginahandom ka K5 Karen? At siyempre, good health sa akong ni family, sa akong ni self. Long life. Love life yaw ay? Why na? Dason lang na. Okay, K5 Karen. Salamat gid sa imong situation na report sa K5 Karen. Ang ining situation na report ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Nabatian si K5 Karen Badilla sa aton nga patrol. So far kataway sa dalan naton wala siyang paginutok dito sa aton nga dalan sa subong nga adlaw. Pero tiama na naman na siling ni K5 Karen na obserbaran niya nga ti no medyo nagagurugal umon o nagagurugal umang aton nga kahawaan aton nga panganod sa mga K5 naton. Pero ti kag isa pa nagatugnaw o kung tugnaw ang dapya sa aton nga hangin. Pero ti mas namin ang kani magtugnaw mga kabanan. Okay, tig paraskwa man sa bok. Tig paraskwa sinyales nga ti kadamo sang grasya na namabot. No, matugdawan ka na. Pag kibot ka dugay-dugay, mainitan ka naman. No, mainitan ka sa pagpalangga. Sa mga ka-K5 naton. No, ginatamyota sa mga aga si Sir Benny Hermano nagatutok din sa aton. No, dira sa mga listeners naton, dira sa may banwasang San Joaquin, no, mga taga-crossing Dapuyan, mga taga-barangay Santa Rita, San Joaquin, no, kag mga taga-barangay Bukaya, mga ka-K5. Kay Reiki Armitenya, sir, good morning. Ang sa aton nga mga kauturan dara sa may Banwasan Kalinog, may dayag niya aga sa inyo. Kaya sa karon mga K5 oras nato na alas 7:28 na sa ngaga. Ining oras ginadulong gid sa inyo sa Kaluan
sang Extend Food Supplement for Men kung luya na bala ang imo nga kargada way nakapwersa isa lang kalupok para kay misis hindi mo pa sa mapalipay ay sus pauhay nonoy. Kung ako sa imo inom ka sang Extend Food Supplement for Men kung gusto mo magmayong imo nga performance magdugay ang kabaskogon kag nagapatig-agid sa o kung nagapang long last sa nga paglabing-labing kay misis kag makapayaw sa ate mo man nagpangita sa mga papaya. Mag-inom sa Extend Food Supplement for Men. Magluwas dira sa nagapanami sa performance, nagapabaskog sa inyong kargada, nagapanami man sa sang blood circulation. Mabakal ang Extend Food Supplement dira sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang Oy, mga ka-K5. This time, sa ilo kita sa aton yung mga headlines. Ini nga headlines sa mga K5 naton. Ang ginadulong naman sa DTX Beauty Soap. Kung gusto mo bala maghamis sa imong kutis, gusto mo magwapa, maghamot, sa ilo ka na sa imong habon, kag imo nga dapat gamiton, amo gidan DTX Beauty Soap, mga ka-K5. Kag sa aton nga headlines, buho sa tunga sang dalan sa distrito sang city proper. Ginareklamo bangod may pila na ka mga motorista nga naaksidente. Mangunguma, gintad-tad sang labo patay sa banwa sang Lemery. War materials o kon war materials, bulong kag dokumento na-recover sang 79th IB sa Toboso encounter site. Nabatian ang aton yung mga headlines sa mga ka-K5 naton. Ilang mga headlines, ginadulong naman sa inyo sa kaluan, sa Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa rangkit, kaya kapabaskog sa aton nga immune system, kaya nagapahilway sa aton sa mga posible baratian nga mangkon sa aton nga kalawasan. This time, kaunta ang aton nga koneksyon, no? Ang reklamo naton kay K5 by EJ Cordoba. Ini may kantanan, no? Sa ginreklamo sa aton nga taratapanin ning anong reklamo ni okay tinagligad diga gawgada ligad yung edisyon sa aton nga programa mga kabanan buho man to no kadamo-damo actually ang libuton mong syudad sa mga kabanan naton mas damo pag ganing buho sa dalan kaysa sa proyekto sa gobyerno nga tiga kalabot gidyatig pila ka bulan antes makayong dalan tao man ang pamangkot sa iba naton nga makuturan tinga sir nga ginakumparar permi kanamang pungsod Japan inuras ng toilet tapos ng ilang mga highways abe no kon may mga potholes sila na repair nila dayon pero tinga pagabot sa Pilipinas nga do kadamo man sang ilang mga personnel nga ginapang-hire dira mga naka-assign sa mga public works and highways no mga work mga road works no sa mga K5 naton why is it kadugay ko no pero amo nang ginapamangkot perwes ang kauturan nato nagabayad ba kita sang tax tanan-tanan wala kita sang luwas tanan kaltas sa sweldo naton kita mga kaluluoy din nga mga ordinaryong mamumugon nga mga Pilipino tapos pagabot sa serbisyo sa aton nya paribot sus patawara. Okay, si K5BJ naka-standby na sa linya. K5BJ, standby para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Live Report. K5BJ, good morning. Yes, K5 Aron, good morning. Good morning man sa aton sini mga tagpalamati, no? Okay. Buho na naman. Buho na naman, K5BJ. Buho na naman. Ligat to buho, gyapon. Buho, nari makita naton yung K5EJ, bawa puwerte. Sa diining buho naman, hindi ka naman buho nga naglibot-libot, da? Saburuso! Diri naman kita nga buho ka K5 Aron sa Halandoni Street City proper. Okay, Halandoni Street City proper. Dra na sa may, kung halin ka diri sa may Police Station 1 ICPO, kung magsakay ka Haroliko, dra na paliko gate sa likod niya gate sa University of San Agustin malapit sa K5EJ. Yes. Okay pa paano ni anong pagbaton sang reklamo kung sa ginreklamo sa aton K5EJ anong plastada sa buho sina ano nakadugay may mga aksidente na no?
Actually, K5 aron, ang buho nga ini, mga almost 3 months na ini, no? Naging palabot sa aton. Kag ang nagreklamo sini sa aton na isa man nga driver, kag ang mga establishment man diri kay naga-atubang kini sa ilang parkingan bla K5 aron. Di kon magparking ang ilang customer, tama gid ka budlay. Eh hindi lang ini K5 aron basta-basta nga buho. Bisan duha ka tawo makaigo K5 aron mo. Kaya ano pa yan ang kariso lang sa salakyan? Okay. May man na-receive ka man nga information niya kay 5EJ nga mayara siyang na-aksidente, grabe nagsulod ang karito niya sa inang buho. Okay. Yes, K5 aron. Baka pila ka beses sa nga ginaksidentehan ka no kay 5EJ? Sa nakuha naton nga mga impormasyon K5 aron, mga 2 ka beses. Kaya ang ini nga buho may warning device K5 aron nga improvise. Okay, may improvised nga early warning device. Ining daw mo na siya nag-survey nga plastic kay 5EJ. Okay, tira ba na ba na nagbutang siguro na mga pumuluyo man dere, no? Correct yun K5 aron. Ang kag ining guma siguro sang Okay, ang guma sino nagbutang ni? Sila man diri siguro K5 aron, no? Kasi ang ila man lang siguro temporaryo man lang bala. Husto na nami nga initiative. Pero tiyan mo ning prastada ka kay 5EJ. Kung halin ka dara sa may buting abi halin kami sa may MH del Pilar o kung butang tabi dara sa may Infante flyover kay ti isa na nakadireksyon abi mo. O pag-abot mo da ko magliko kadiriya pahalan do no street magkumaliko kadiriya sa may tuon nimo nga porsyon kung ga motor ka. Magluwas dira o kung sa urunhan na kay 5EJ sa sinang buho na may ara da sa mga dalan pag nagalubak-lubak. No, nagalubak-lubak sa Kalaway daw panit balasang langka kay 5EJ nagalubak-lubak sos kon bagwanon ka lang nga driver kay 5EJ nangayaw kadibi sa syudad sang Iloilo City of Love gadi mo no kadamo sa nagawan diri kadamo sang beautification nga ginapadayaw nila maglabay kada kay 5EJ di hamak sos may posibilidad nga matumba kada no. Kag kon wala ka pagid katulupangod sa sining improvised nga warning device ni nga ginhimo sa mga pumuluyo naton daging butangan sa gumang buho diri sa taklob sa drainage. Tanawa ba lang itsura mga kabanan? Sa sining taklob sa drainage guba na o kondo na napihak ginaganing taklob yun anong taklob yun ka kay 5EJ? I-describe As in K5 aron, wala na gid siya sang taklob, guma na gila nagaserve nga taklob. Kaga ang masakit pa diri ka K5 aron, kay kun mahulog ka, hindi lang pila sang maago mo. Pay baho ka pa nga dala, kay ang tubig diri ka K5 aron, stagnan. Okay, amo ba ginang isa ka problema ti kun amo na kung stagnant pagid sang tubig da delikado kadamo magklabuhi da nga mga lamok, no? Kay ti dira nang kadamo sa mga building, dira kadamo sa mga establishments. Ti may posibilidad ang inang mga waste dira kini nga gagi kay 5EJ. Correct yun K5 aron. Okay, magin reklamo ni sang anuman sang mga establishmento da sa natungda na be sa tira ba laban ni ikaw bra ni ka City Engineer's Office ni? Nareklamo man nila to sa talatapan nga ni? Mula na ang hibaloon pag inaton ka K5 aron kaya nagpalabot ni taton isa mismo ka concerned citizen kag driver man sang mga ibang pasahero nga salakyan ka K5 aron. Okay, pero tika delikado galing ni ka K5EJ no sa sining wala man sila sang may nabaton abing information nga ti makayo ang ining buho da kay ti nasaling naton sa information kana nakuha mo ka K5EJ sulod na sa 3 ka bulan nga nakatiwangwang ni ining buho dara sa may Halandon Street, di ba? Okay, so okay. May interview kita dira kay K5EJ nga mga motorista tani bla. Sa subong ka K5 aron wala pa kita diri sa interview kay medyo malaka diri ang mga motorista no kay Dominggo adlaw so tingwaan naton ina ka K5 aron nga makakuha kita karon sang motorista nga permigi diri nagalabay ka K5 aron. Yes, King 5EJ, totalara na walang kamudara sa may Halandon Street. Dito sa may oronhan, sa may tubang sa kilid, o kung sa tubang sang Adventist, barang simbahan, sa mga utod na tunda, may arap pag ito buho, libuta ba na kay King 5EJ, kung malibot yung kay King 5EJ, bisan sobra pa na sa pulo naton ka mga tudlo sa kamot, mga kabyanan, ang kadamuon sa buho, kung libuton, hungod yun yung libuton, kumpara
sa mga manami nga mga proyekto sa gobyerno naton. Okay man na, no? Wala ta na gina-degrade, no? Wala ta na gina-discount ang mga programa sa gobyerno naton, no? Pero tigi kabalo kita nga pang tanan man ay, no? Pero tipeng sa paron ni natani pati sa dalan naton. Amo ning delikadong problema ya mo, no? Kung sumala ni iti amo ning kakakos kaysa sa aksidente, no? Maaksidenteng isa ka motorista dira, no? Makashot sabi sa buho, sus patawara, may posibilidad mapatay ang tawo ni sa amo ning nga sitwasyon, no? Sa amo ning nga setup sining dalan dira mga kabanan. Butang-butangan lang, no? So sining improvised warning device sa mga ka-K5 naton. Pero tayo na ka-K5 EJ, libutan nyo lang nga sa portion sa city proper. Kaya kung libutan mo bilog nga distrito na, kulangon ng isa mo kadlaw, ka-K5 EJ? Yes, correct ka-K5 aron. Kulangon ang aton na pulo katudlo kung isipon naton sa mga buho. Yes, kay kun amo ning maka-insulto ka-K5 EJ no? Mahilig kita sa ginatawag nga verification. Mga panami sa syudad naton. Ang aton pagsambit sa nga tinaga nga verification, wala kitang ginatumod nga tawo, no? Ang aton naukoki man ka panami kita sa syudad naton. Kay ka-attract kita sa mga turista, nag-attract kita sa mga investors. Sabi kay tiyan mo man ang mga main purpose kid. Kadamo kita sa mga nag-attract turista. Ikadua muna, no? Ikadua, ang pa-attract kita sa mga investors kay tika namin sa syudad naton. Ikatatlo, ginapakilala ta sa iban nga pungsod, no? Ang Iloilo City katahom, no? Siya ilang nga mga lugar, mga ka-K5. Ang matahom nga lugar sina, amo na nang makita nyo, no? Sa atubang niya, amo man mo man ang ginapresenta na nga nga ti pakita mo itong pinakalaway-laway nga tsura sa syudad mo to. Kundi way ka to na postlan sa ibanto. Si Bobby ka-K5 DJ? Dapat na naman nagkapangaluyag kasi isa ka babae. Si alangan pakita mo itong manahin mo itong batasan. Siyempre papagwapo kay nga. Wala kuya kanami niya sa nga kanya batasan. Alangan niya pabalo-balo mo tiya kay kabasto sa kanya batasan. Kalaway agad. O di bala? Sinatural lang man na, no? Nga ginapadayaw ang kanamion sang syudad naton. Pinakabanga parks naton, plazas naton, ang mga establishmento diri sa mga kauturan naton, o mga programa sa aton nga gobyerno. Okay man na siya. Pero ang aton nang ginapangabay ng sa mga pumunuyo, nga kon ginasapar ang pagpanami sa syudad ta, sa paron man ang mga problema sa dalan. Hindi lang ning buho ang problema. No, diri sa aton nga dalan gid. Diyan man nag-isa nga kadamo sa aksidente, ti magluwas na gid sa mga haras-haras kag mga palak-palak nga mga driver. O ti mera gid nga dalan nabi nga ti waay man na sa driver naton nga may buho dagle. Ti wala man na sila ma-inform nga may buho ka nagkalaguba ang mga drainage da, no? Taklob sa drainage. Kumbaga, responsable niyang gobyerno nga kayuhon nila insigida. Ini na nila pagpalabuton niya tagpila ka bulanes nga magasunod tuig. Isan, di magamo naman magpostata. Do kalaw ay mga di husgar ta gilayon nabi mo. Do kalaw ay mamagsiling kita nga ay basing buho na sa may Hanandori Street dira, malapit sa Sanag, no? Basi ko malabutan sang next year naman da 2025. At do kalaw ay man kita maghambal sina, dumambal kita karon nga judgmental kita mga kabanan. Kaya dito parehas ng ligado. Example na to na ka-K5 EJ. Ining reklamo sa ton, isa ka Korea national na ka-K5 EJ, naman mo nagapangapik kita sa may Molo Plaza. Sa tubang sang Rambush, dabla sa akon sa kilid, dabla sang akon sa unahan na ginasang barigyaan ni Sir Bots Florentino, bla. Kita mo may taklob da sang drainage. Guba naman tong taklob sa ang taklob ito do flat bar lang siya, wala ka-K5 EJ. Flat bar lang siya, pero ang pilag ka na hunto sang flat bar, no, sa sobra siguro kadugayon sang friction, kag tok-tok, kag isa pa, kabugat sang nagalinabay dira, na utod to mga kabanan. Do pinato kabilog na utod ng ngipon niya to man. Do tatlo ba mo? O tatlo kung duwa. Pero ti igo na balang batiis ang tao, tiis ang tao. Na utod na nadugayan to mga ka-K5, no, Sir EJ. Nadugayan to tub-tub na nabulasot ang isa ka Korean na. So actually ara para sa page na to, ari pa na sa to yung cellphone, diri may mga pictures kita. Nakabulasot ining
ining Korea National, ginpanilaga naton. Kay ti inang kapihan dira ining ginbulasutan sa sining Korea National. Lapit na sa may mulong kapihan kung suriin kadamo sa mga councilor nga kape. Pero hindi naman na mabasol, no? Pero base kung nagaisip man sila nga ti komite ko muna niyo. Amo na ni komite ko. Iyan na ni councilor pero bisan tani nga may initiative ka lang bala. Nakiti nga ton pagrantaw bilang isa ka politiko ay kakaisip nga kung anong imo nga committee ba mo, no? Dinang imo mo lang kung anong pamatsag mga makapaayo ka maka-benefits ng imo nga mga citizen dara no, imo nga mga pumuluyo. Di ba mo na? Pero ti ko nagaisip ka lang yung klase ka kakonsihal, away kagad pauhay ka na lang to, hampang ka bingo. Pero ti amo na gani kadamo to yung gani sa politiko, ara pa to gani ang committee ba sa mga infrastructure bala ka mga pagkayon ni bala sa mga dala naton, mga repairs bala ara ganito daway nakita nagin mo naman sa mga pinaka mga kapitan po way gid daw bungol ka lang do damo guro totally guro yang adulunggan to ay. Ito na mabalagin pa ba rin nato. Actually, na-receive na to ang ining reklamo. Pero nagit pa nilagan. Tatanong mong tabi kung may aksyon ni ang iban nga mga politiko. Kaya tiyan mo to nga time, layo pa to yung politika. Doon di mo pa ma-feel ba ng spirit sa politics. Bla, no? Doon wala pa to yung ugada sa nga nag-inaway pang duwa ka kampo ni, no? Duwa ka partido ni Bla. Di ka na mo na nagapangapida sa mga councilor do mga bulayog, maniganiban. Ginambal na nga mo ng buho, basi masolusyonan yung councilor. Basi masolusyonan nyo baging tulok na niya sang bawal kitakbalo kung may diferensya sa dulunggan sa pamatinan o kung may diferensya sa sang pag-inchindi. Sa muna sang ginpost naton ginikramo diri sa aton nga istasyon didto ginkumparar ta pabi no muna isa ka Korea National gin-highlight ta barang isa ka Korea National na bulaog sa siringgo ba nga taklob sa drainage sa may ipeng sa mulo kapihan mga kabanan. Dito ginayon naaksyonan to ka K5 EJ no do ginpost naton aga do hapon to bra no ginkadtuan sang City Engineers Office no ti alangan man nga kayuhon to sang Department Works ako na Department Works and Highways mga ka K5 no kun DPWH kay ti iya sakop niya sang syudad no. Dario sa aton ka na flash din ka K5 Lawrence Espia Soliman ang aton nga technical partner Korea National na pilasa matapos na bulasot sa gubaon niya flat bar. Korea National ni agang nagabulong ni amigo nato ni no may abilidad ni sa pagpang first aid mga kabanan naka-training na. Tanawa bala mo ng itsura sang nanamian ka dai mo ya sa ka pinadayaw sang mga plaza sang syudad pero ti ko tanawon mo dang mga dalan niya mga taklob niya kadamo sang gubaon no. Way kitak balokon kay nano ni mga trabador na sang taga way taman nagapangusgar pero ti kun basi isako ban bala no mga ma'am kag sir no kun may time ka mo bala libot no mga kabanan libot ka mo bala sa syudad ako niya makita ninyo ang mga problema sa dalan tayo nga galibot-libot nang bara ka magpangmikape kapag padako-dako buyon ka magtimang into ka sa inyo nga mga magsuporta sa inyo Wait naman na wait naman na ginapakabaraot ay nga pagpangampanya inyo niya diretso inyo na nakimatarong pero sa pagparibot yung baratani para padlapadan nyo man barang tirek sa mga kalimutaw nyo pagtirek sa mga mata nyo ano mga problema sa syudad na no kung bala nyo ba ng mga delikado endorso tala imuan resolusyon ako na makapamaayo dara mga kabyanan naton may mga ordinansa amo man natani pero tikangay nila sa mga amo di area simple man na mga buo lang niya masolusyonan ni dasig ni pero tingko manglabot naman sa datlo ka do araw-araw man timo kabalo kita nga nagalibot man no ang ining nagatrabaho obligar man ang mga taga City Engineers Office naton kung kita kabalo kon damo bala ginakayo lang gid dito lang gid sa may area sa City Hall o kon nagalibot sila hindi nila marapalan mga kabanan. Ako yan basi kung ginakulang sila sa tawo. Pero nga ang ati kung ultimo lang bimagreklamo nga wala ginaksyonan na yun, may ginasolusyonan na. Pero kung nireklamo nga sa media, sa aton rido kadasig sa inyo ma-aksyon mga ma'am kag sir, anong kinalain man, anong diferensya man, no? Do kung feel naton, wala ikasarang nga nagareklamo, do hindi kita yung maghulag, no?
Anong problema sa mga pigado nga mga tawo ha? Kag anong problema kung anong kinalain nila sa mga may kaya-kaya nga tawo nga magreklamo sa inyo nga do gaga o purpukwat gid buli nyo da sa maghulag kag maghatag ng isang solusyon? Ha? Siyempre masiling na nga to nga mga tupad balay da. At siyempre siya may kwarta at mo kita pigado lang. Oras na to na alas 7:49 na sa nga mga ka-K5 no. Okay, ka-K5 BJ, libot-libot anay. Agod nga makitaan pagid sang iba nato nya kauturan ang sitwasyon no. Sampila ka mga buho sa sudad sang Iloilo ka-K5 BJ. Sige, ka-K5 BJ, maraming salamat sa imong na kampiyon nga report. Yes, kaya 5 aron na. Sa atong mga tagpalamati, no, hindi kin magkalipat nga mag-inom sa D3 Bayo para sa ubusin po nila na trangkatong mag D3 Bayo. Opo sa patrol, si Kaki5 Dison Talaron, si Kaki5 Karen Padilla. Ini naman si Kaki5 AJ Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Mga ka-K5 no, nabatian si ka-K5 EJ Cordoba. Pero salamat oras naton na 7:50 na kada sigsang oras naton. Ini nga oras sa inyo mga kabiyanan ginadulong gid sa inyo sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C. No, sa lang gid pabaskog sa aton immune system, kaya nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Ngatamyota sang good morning si Ma'am Divine Grace Elanaan kay Sir Bini. Kapiyok na ko. Kay Sir Bini Hermano, God AM kay K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. May dako nga buho sa front sang inyong station. Dako manakon kahapon nga tubig. Naman pa gani isa pagidi, no? Balik ta to bla sa istoryahan ta mga kabanan sa ining mga buho-buho bla. Ano ka mga rugtasan maning mga buho man. Okay, Divine Grace Lanaan, kay Mark Angelo Liliano, Amalia Matip Maritbog, Ilayab Pingawan. No? May ano dara ma'am? Konser. Good morning sa inyo. Dara sa mga pumunuyo ta dara sa may Banwa sa nga Bingawan, Iloilo. Balik kita to sa mga buho-buho, no? Mga ka-K5. Actually, mga buho kinastoryanta, mga manamit na. Mga manamit na mga buho. Hilawin na mga donut. Damot akilala nga manamit na namitan sa buho. Pero may mga buho man niya. May mga buho man niya mga kabenan. Nga buho sang kasakit sang ulo. Nagatuga siya sang kasakit sang ulo. Ini mga say sang buho. Di ka mo nakangay sa ganabato nato yung reklamo. Mga buho. Kung nga mga nagkalaguba nga taklob siyang siyang mga drainage. No, mga kabenan. Di paras to sa reklamo ni Kaki5 BJ. Amo tong buho nga delikado man to tikadamo na sa nagalinabay nga mga motorista. Kapinagid ko nras Arabe. Haning kadra sa Maymolo, gasakay ka sa diretso Baluarte, mga kabanan. Gasakay ka bisang imo nga mga private vehicle dara. Magagay kadra ka kabalo no. Umulog tong isa nimo karida to. May nang ganay kay Timera to sang early warning device. No kagin na okon improvise early warning device. Ngagin butang didto mga pumuruyo. Paano kung wala bi? Paano wala ang inisyatibo sa aton nga mga kauturan? Paano bi ngati why sila naluoy sa iba niya mga motorista nila? Sila gani ini nga may mga personal man nga lakad, may mga pangabuhi ini nagpundo gani ini kagbutangan da sa mga early warning device da. Pero tingaton mga gobyerno ni tatlo pa rin kabulan kuno sunod ni sa reklamo, nga tatlo kabulan na nagatiwangwang da. At ano nila na prabutan sa Christmas, New Year. O ti parehos man isang pagpalangga mo lang gagin pasalig ka. Amo ni masakit no. Nagasiling ang imong mga palangga nga ti plangga tapak ka, no? Ginbalagan ko na tong isa. Pero di nagulat ka sa tatlo ka bulan sila gyapon. Okay na masakit na. Nung kumaga ang pagbulag mo ng pagsolusyon, nga mangin ka mo para mangin happy together ka mo no? Para minami mananyanaya inyo nga pagpangabuhi. So para sa sa problema sa saling buho ni. Itong isinong managtunton nga mga gabulayog sa aton yung mga pumuluyo kag sa nagahigugma sa imo. Doon namin nabutang sa may taklob to, no? Sa bulos to bla.
Kung ganit drive sa isang motor dito sa agi kapin traffic para ma-experience na makabanan kung ano kapudlay sa isa ka motorista bilang isa ka ordinaryo nga tao. Amaning permi nga nasinggitan sa tao maayo pa sir kay TV kwarta sila yan kami pigado. Ano'y kasadang namon kami kwarta sila way kami so amo na mapangnumo ang imong nga baratsagon. No? Hamanan timo sa pumunuyo mga ti. Dako maga laragway siya nga ay ti dumayo do iya la rin tanan niya sa mga kwarta paano ni mga pigado ni. Pero white naman ginatanan no? White naman ginatanan sa mga pila ka mga leader, pila ka mga head no sa mga nagkalain-lain nga opisina sa gobyerno. Mayara man fair no. Pero ti mayara ganya nga mga saprat ganya mga batasan nga naka-exist no. Forti man pasalamat na kita ko matupa kita sa mga maayo nga mga leader na kainchindi ka magkaluoy sa kubos nga mga pumuloyo naton. Pero tiyan mo na gani, magluwas na sa may Halandon Street, si the proper ka buho, guba nga drainage, may ari mo na diri sa may kilid, daw sa atubangit gani, sa aton nga stasyon, diri sa may Commission Cebu State Haro. May ginbutangan na gani, da sa nga duwa ka improvised wiring device da. Okay, ti may buho man. Bara ano nagamay pa sa mga kabanan, gamay pa ining buho, pero sa dalayon nga labay sa mga pumuloyo, da bala no? Di naga-friction siya, naga-ikit siya, nagakaskas balang rida, no? Dugangan pagkadabi nga nagastagnan ng tubig, kiti may pothole na siya, nag-form na sa sambuho, abi mo. No? Tiyan mo na, tatalayon ng kalabay sa mga sakyan ra mga kabanan, nagadako ang buho. So karon tiara, bakit anyo da, pero ti kadako sa buho, tala mga kabanan, kagsang na nagligad lang nga Domingo, ginbot na nga naton da sa early warning device, no? Duwa na ka kabilag para nga no? Para ma-notice nga aton nga mga motorista nga mag-slow down. Para niya magalang-alang kag di magtupa rita nila to ka mag-aga hindi sila nga magkala aksidente. Pero ti iban dungol man ng iban galing. Agin pang kuha nila to mga improvised warning device nga ginbutang naton. Pero ti kontao kang nga may kainchindi dangin butangan gani isang warning device tapos ukson mo timo. Tapos ining nagalabay man bla no do amot di kita ka siling no. Sang iban nga mga mindset, no? Mga attitude sang iban nga motorista nga tikwaon gito. Gimbutang ganito kay patiwain ninyo nakaslakyan kamo inyo ya. Ginkwa ganito, gimbutang ganito para ti mangin serbito nga signal timpa early nga warning sa mga motorista nga may dako nga buho da. No kung single ka nga motor nagalabay kada mga kabanan, rimalaso kagid, mabuklan kagid de ka kon sa mas worst case scenario pati matupa ulo mo to sa no? Sa kanto ba sang futok ti man pinakadelikado basi kon umapas ka to sa langit da. Sa mo na no kinapanawagan naton sa aton nga mga gobyerno no kun hilabi na sa mga taga City Engineers Office nga sa paranyo man ang pila ka mga palibot naton ina makasolusyon kita ba sa mga long term kay ti iban actually liwat-liwat bala ni no. Liwat-liwat man nga reklamo. Magluwas dira abi sa taklo abi sa drainage. Aray siminton gid na no humanan gina sa bag-o, mahan siya. Tapos ipasol na agud niya mag-fit siya no sa taklob sa drainage no. Pamayara man kabuho nga ang solusyon dira ya amo na siya ang alketran no. Ining pag-aspalto bla. Pero ti astasan no. Ano kadugayon ang ano kadayon nga magtiner inang aspalto sa mga buho nga nabutang naton sa dalan. Kadalabay ko dira gani sa may MH del Pilar, sa unahan ko magpabalik ka diri sa may San Pedro Mulo, sa unahan na ni San John Bilacson, no? Mga kabanan naton. Mayara da sa mga damo-damo nga pothole, no? Ginareklamo, kapilan na ireklamo, kadamo na da sa may naga-aksidente, kadamo sa nagalang-alang na dakit ibatsihon na da nga dalan mo, ha? Pero tiyan mo na, okay man to, no? Ti kay ti gina-asfalto dira dayon, kay ti delikado gid man, pero nagrigad lang ang pila ka mga sinimana, dabay ka na isak bulan, dayon nagaupod. No, kay ti ulanan initan nabi, kay ti ang alkitran nabi kun mainitan siya tinagalusaw sa kakagagyan pagid sa sangrida mga kabanan nagalubok pagid siya no nagabuho pagid siya kumbaga ang alkitran to nga ginsampaw nila para magtapan ning buho kag dugangan pagid sa init lagyan agyan ra sa ining grida pero ti nagabuho gyapon. To kumbaga wala bla sang long term solusyon, no? Aspalto ka lang aspalto hasta nga magtiam mo man sa gyapon na magtiregulan kita aspalto lang kitang aspalto pero ti asta san o nang solusyon nga napangita naton no hindi kita pwede ka solusyon
nga pagreklamo solusyonan naton hasta na niya pang nami bala nga pang solusyon nga kadto guys sa tag pila ka tuig no tag 5 abi ka tuig pulo ka tuig bala nga pag solusyon good for mo ning pilas antes sa mag-expire no mga kabanan naton no pero may ara man ka solusyon nga tayo yun ya para hindi ka na bala magasto bala liwat-liwat bala ni abi no kapag kadto ginainto mo bala ka galingon mo sa mga kabanan naton. Amo man ganing ginambal sa mga tao naton, no? Sa mga pumunuyo at sa publiko naton. Ngayon isa sir ka solusyon abi nga pang long term solusyon abi. Napuros na nga abi nga tikay o mo ni. Ano lang no, asfalto kita. Pero hindi ano ni no? Hindi gid man kita expert gid sa natong ginaklaro ta hindi man tiya sagad sa mga amo na sa mga trabaho sa mga engineers no. Sa mga mapisa naton yung mga taga City Engineers Office no. Pero sir mga pwede kita pwede kita man siguro ka eksperimento. Actually hindi man limited idea naton. So pwede man taga kita guro ka conceptualize. Ka experiment kag by implementation nga solusyon bala ngati. For example, labiti ang ining dala ni made of concrete materials. So pwede pa na siguro sa masimentuan. Iwaisit nga bingati gina tapasin na ginapatangan tapas nga asfalto kay ti kung mag-init ni magdalayon ni magkalalusaw sa magkalabuho gyapon. Hindi kita sir pwede ka solusyon nga pang matagalan sabla. Kay ti kun magamuna liwat-liwat ka ba nito gagasto? Porti kun sa euro kung tagsa-tagsa naton ka mga individual sa tagsa naton ka mga pamimalay. Hindi taman na gusto nga ti ang isa ka gubaon nga bagay, guba nga pagkabutang. Nga ipakayo ta sa sulod lang sa isa kadlaw makayo sa pero ti the rest nga binulan guba sa no di ba hindi ta man gusto di ba sa muna tanin kinapangabay sa mga kultura naton nga di maghatag man bara sa mga long term solution sa aton nga mga highways dira no sa aton nga mga ginareklamo sa aton nga mga kabenan Oras na to na alas 8 in punto na sa aga, no? Oras ka drogid sa inyo sa Kalawan sa Klinika DTX Coffee Mix, no? May kape ka na naka-detox ka pa mga ka-K5. Nagakulapos na kita sa tiyempo, kanami pa tanig kita mag-storya sa inyo mga kabenan, no? Pero hasta sa masunod naman nga Domingo, no? Kada sige lang sa oras naton. Sige lang sa dalagan sa oras naton. Matiway kitak balod dugay na oras no. Ora ti madabang salamat sa pagsubaybay nyo sa aton nya pagpangalaga diri mga kabanan sa reklamo mo sa K5 no. Magtutok lang sa pinapaginaton ka mga programa diri sa may K5 News FM Iloilo. Pila ka mga programa sa aton nga mga the best kag mga talented nga mga anchors. Kag sa aton nga mga balita pagid nga mga cover karon sa mga live coverage naton, sa mga news articles naton, hindi gid kalipat nga mag-comment, react, kag pa-share no sa aton nga mga live mga ka-K5. Sa mga ka-K5 naton, sa mga nagsubaybay, sa tanan-tanan nga nakatutok sa aton, mapa-digital man o ng radio dial naton sa 88.7 FM band. No? Maraming salamat sa mga K5 naton. Halong kamo subong nga Domingo nga adlaw, magpangalipay kita. Kaupo dato ng aton mga pinalangga sa kabuhi bagsimba kita. Magpasalamat kita sa mahal nga makako sa grasya nga aton nga nabaton kag siyempre ang pagpatawad naton sa aton nga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kag siyempre sa mga nakasalaman sa aton mga ka-K5. Good morning sa inyo mga ka-K5 sa ngalan na lang sa aton nga Chief Executive Officer si Dr. Ramil Itangoy. Kag si ang aton nga AM kag Station Manager si ka-K5 Ray Espea Umanay. Ako naman si ka-K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan